Bago nga mga soldado sa rehiyon, nagsumpa na matapos maggraduar sa Philippine Army Candidate Soldier Course. Ini gitutukan ni Rudy Morris sukal dito. $221 tanan ka mga bago nga recruits ang 3rd Infantry Spearhead Division sang Philippine Army Class 556 kag 557-2018 ang nagsumpa na sa serbisyo. Ginpangunahan ni 3rd ID Commanding Officer Major General Dino Dolina ang seremonya. And the 221 students graduate effective this day. Congratulations. Nag-agi sa 3 ka bulan nga training sa Candidate Soldier Course kag Jungle Warfare Operation Course ang mga bago nga soldado. Ginsaysay man ni Private Gen Road Masida, isa sa mga nagpanguna sa among nga kurso, ang ila mga inagyan sa training. Suno sa iya nga nagakinahanglan gid nga patuluan sang balhas ang pagsulod sa Philippine Army para mangin madinalagon. Si Masida ang tumandok sang barangay Maralag, Mambusaw, Capiz. Attitude kag ang disiplina sa kaugalingon kag pag-deal sa ibang nga tawo, more especially the civilian. So number 1 gid nahambal ko ang Philippine Army na highest form of discipline gid sila. Nagpanguna naman sa ilang nga klase si Private Gideon Pusin sang barangay Kabugaw, Kalinog, Iloilo. Magapabilin sa Camp Bacario Peralta sa Hamindan, Capiz ang mga bago nga soldado samtang wala pa mahatagan sang assignment. Mayroon pa silang mga follow-on training na gaganapin na kanilang to really prepare them for assignment sa mga battalions. So sa ngayon, prepare pa ng ating personnel officer yung final assignment nila kung saan sila ma-assign. Roger Marsukal dito para sa One Western Visayas.